lugar nga ginahingadla naton kung ano makita naton nga landmark sa mga lugar. Pares na lamang sa Bangga Patio sa Bacolod, Bangga Pepsi sa Barangay Bata, kag sa Sitio Lupa sa Barangay Kapitan Ramon sa Silay City, may ginatawag sila nga Putay-Putay. Isa ka popular nga parte sa Balongo River nga naging paborito nga hideout sa mga turista sa peak sa pandemic. Malapad ang suba gikan sa kabukiran sa Silay. Sa unahan lang sini ang mga popular nga buyong-buyong sa Kapitan Ramon. Ang problema mo lang, magkadto di kay kabudlay mamangkot. Ikaw man abi. Sa kada kanto nga malabyan mo, mamangkot ka kundiin ang putay-putay, hindi ka mahuya. Aga, hindi na namping na tawag nila ng putay-putay. Wala po na ko? Ang ka naman, putay-putay. Wala ko. Diba, dito sa barangay. Babalik, after sa Barangay Hall, apa ka to sa buyong-buyong ang manang yapon? Kita mo lang, naglapaw na kami. Sa dughan na kami siguro nakalabot. Balik naman ta. Sa mismo dalan, pakado sa buyong-buyong lang gali ini. Ibilin ng imong salakyan sa basketball court kag maglakat sang 10 minutes. Malapot mo na ining. Toot! Hindi na ako magsulit ha. Kung nagaduha-duha ka, kung lapit na lang o kung layo pa, magpamangkot liwat sa mga residente kay popular inang lugar. Magpamangkot at your own risk. May baluan mo nga ari ka na diri kay man may mga payaga cottages sa alagyan. Manaog ka sa idalom, ara ka na sa higad sa suba. Samtang nag-shoot kami sa suba, nagpangita kami sang lukon nga Sa kadamo sa ngalan, ang bugid sini ang tawag nila sa lugar. Kag matapos ang pila ka minutos, nagtuhaw ang sabat sa tubang ng diskunamon. Kinahanglan pa mag-explain further. Sa presinto na lang ako magpapaliwanag. Istorya ni Ricardo nga residente sa lugar, halin pa sa katigulangan nila, amo sini ang tawag sa lugar. Putay na bla? Oo. Gano na oh. Ang bato? Susan oh. Ang bato sa tunga? Oh. Dala na nagalin. Oh. Sino tawag siya na? Putay. Sino nagtawag siya na sa nga muna? Nausawan na natin sa mga katulangan. Ano pa sa una? Amo nang tawag? Okay. Sadtuan na isa peak sa pandemic, puno sa tao ang suba, matawong abi ang view kag babugnaw kag matilo ang tubig. I lost it, I found it. It's always the same. I have them, those bad days. They come and go like scenes running through my mind. And I'm watching from afar like I'm sitting in the
Dahil sa dami ng tao na pumupunta dito, gumawa ng cottage yung mga residente dito para sana sa mga turista. Yun nga lang, biglang lumuwag na yung mga guidelines kaya nagsibukas na rin lahat ng mga resort. So kung wala ng tao pupunta dito, hindi na rin natapos yung cottage na ginawa nila. Karon, wala namin nagakadto diri kay nagbukas na halos tanan nga mga resort. Naghingagaw pa paubra gari sang cottage ang Otto de Ricardo sa tunga sang Suba. Wala pa mahuman, kay man wala na may nagapalapit nga turista sa Suba. Iyan ka magulang ko. Way matapos kay way naman tawo. Ba sa tani wala kang ngagaw? Way. Nung ako na nga dadang Colombiana ako man ako. Si Jose Oxenio naman mo 80 anyos na. Halin sa una, amo naging sinikuno ang ngalan sa lugar kag wala iya sang malisya pagpangalan sa lugar ha. Kag bisan ano kadako sang tubig sa Suba, wala gid madala sang dalos-dos sang tubig ang landmark nga bato sa tunga sang Suba. Hindi na binasto kay daw korpiyas na to daw kuno mo. Amugid. Oo, mugid. Ang bato? Ang bato. Bato. Sa tunga. Wala sa gidog-idog bisan ano kadako sang baha. Bahay gid mi na ano nga baha hindi gid mga idog. Ara lagi sa tunga. Unay gid na siya oh. Kuso galing nga bato. Oo, unay. No, Ni lagkong baha sus. Porteng baha katong mga bagyo tong mga nagliligad. Saka na tapan para pugyo. Kung mataas ang tubig, ginahimo sa mga residente nga slide ang bantog nga bato nga ini. Madanlog abi kag kun basa, makaslide ka lang dason. May mga benches pa sila nga gipahimo nga overlooking sa Suba. Mas maayo kuno kun madalanan tani ang lugar kay para magbalik ang mga turista para may extra income man ang mga pumuluyo. Sa unahan naman sini, ara naman na makitaan ang overflow nga nagaangot naman sang kanlusong si Ibi Magalona kag Kapitan Ramon sa Silay City. Pero bangod na guba ang overflow, daw nangin resort na lamang ini. Ginahimo ini nga panaliguan kag pang picture taking. Katahom abilan tawon sa nagakahulog nga tubig sa overflow kay daw malapad nga kurtina. Pero dako kuno kun tani nga bulig ang overflow sa pagtransport sa mga produkto sa mga mangungumahalin sa Ibi Magalona pakadto sa Silay kag vice versa. Sa ring kaso masemento gid tani, anong niing epekto sa inyo diri nga mga pumuluyo diri? Di dako gina sila nga bulig para sa amon Mm. Kay hapos na para sa amon. Mm. Mga produkto namon, mga estudyante namon, kami. Mm. Oh, ti edo bala sila sa papiyak na sila mga estudyante na gakabahaan na sila. Kakahaponan na sila kay hindi na sila katabo kung magbaha. May gipatukod man diri sang una nga tramline ang probinsya o galing. Wala man mapuslan, wala gid magamit tubtub subong. Delikado ang pagtabok sa Suba kay may parte nga kawayan na lang ang ginalatayan. Pero bata ya kag tigulang nagatabok dere. Kag mayarat na gani sa nagkalamatay bangod nahulog sa overflow. Pinapatay na natin? Ay! Nahulog dire? Amo ni piniming kanusong na ni? Amo ni tawag na sa kanusong may kakadagdag pero may nga overflow? Ang ini nga lalaki, kinahanglan pa maghublas para hindi mabasa ang iyang dilargo sa pagtabok sa Suba. Oh yeah. Maghublas tanan-tanan para hindi mabasa? Oo. Ang bayo? Di pa kamalin? Sa kwalo, sa overflow. Tapos budlay ang alagyan.
Makalilingaw, kahalamutan sa ngalan sa lugar, pero kung wala matawag ang aton atensyon sa ngalan sa lugar, wala taman makit-an ang kahimtangan sa mga pumuluyo diri. Dako ang potensyal sa lugar para sa turismo. Dako man nga risgo ang ilagay na tubang sa pag-adlaw-adlaw. Dako nga proyekto ang kinahanglan nila diri, pero kung matigayon, isa man ini ka dako nga bulig para sa dako nga pagbago sang ila nga kabuhi. Ang overflow na ito ang siyang dumudugtong sa bayan ng Ibimagalona dito sa Barangay Kapitan Ramon sa Silay City. Ngunit dahil nga nasira yung overflow, nagmistulang resort na lamang ito sa ngayon. Umaasa ang mga residente na sana maipaayos ito para mas madali ang transportasyon sa pagpunta sa Ibimagalona at saka vice versa. Para updated ka sa mga episodes ng Tripping Dinuming, i-follow ang aming Facebook page at YouTube channel, Digicast Negros. Sama-sama pa rin tayo sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, ito ang Tripping Dinuming!